Hearing sa Ramon Q. Avancenia Hall of Justice temporaryo nga ginsuspendido tubtob Marso 18 kasunod sa nagataas nga kaso sang COVID-19 sa pungsod. Protocol kontra COVID-19 ipagwa sa Lunes. Si Josel Huesca nakatutok, exclusive. Pasulod pa lang sa Ramon Q. Avancenia Hall of Justice, ginapatuman ang hugot nga pagsulundan kontra COVID-19. Tanan nga may transaksyon dapat makapasa sang declaration form nga may kumpleto nga impormasyon ilabi ng travel history kag kun may ginabatyag sa lawas. Sugod sa Lunes, masugot nga pagsulundan ang ipatuman kasunod sa emergency meeting nga ginpatawag na Executive Judge Victor Helvison kaina sang aga. Public may know and that we are asking their cooperation to please follow the protocol that we will be posting at the gate or at the entrance of the Hall of Justice. Subong adlaw suspendido ang tanan nga hearing sa Korte tubtob Marso 18 base sa ginpagwa nga circular ni Chief Justice Diosdado Peralta. Suspend hearing only, but work will still continue. We will write our decision, we will do administrative work, and of course we will do disinfection o disinfect namin ang aming bawat courtroom. Samtang suspendido ang hearing, dapat ipatuman sa mga West ang pag-reset sang hearing kag ipahibalo sa mga partido ang bago nga schedule. Dalaman sa circular ang pagpahibalo gilayon sa opisina sang Court Administrator sang Korte Suprema kung ano ang update sang COVID-19 sa ilan na sakupan. Upod kay Cirilo Rindoque, Josel Huesca, 1 Western Visayas.